Sa number 4, masobra sa 500 ka ektarya sang humayan sa sur nga bahin sa Negros Occidental ang naigo sang tuman nga kainiton o kon moisture stress. Sa damage report sang Office of the Provincial Agriculturist nga ginsubmit kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Mayo 22, nagdangat sa 16.2 million pesos ang balor sang kahalitan tugas sa moisture stress sa pananong. 15.8 million pesos diri ang sa humayan sa Silay City, San Enrique, Baguio City, Pulupandan, kag Hinubaan. Masobra naman sa 323,000 pesos ang kahalitan sa high-value crops sa Pulupandan. Sunod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, pila man ka semana nga may mga lugar nga puwerte ang init, rason nga nag-apekto sa pananong. Pero ginsiling ni PDRRMO Head Irene Beltotenya nga may mga lugar sa probinsya nga padayo ng pagtupa sang ulan. May El Nino alert na damlag pa nga ginpagwa ang pag-asa. Ang El Nino may 79% nga tsansa sa June, July, August kag mahimo nga magapabilin tubtub sa unang nga bahin sang 2027. Sini nga mayo kalabanan nga bahin sa Visayas kag Western Mindanao ang laban nga maga-eksperyensya sang above normal rainfall base sa damlag pa nga forecast. Kita mo may sa aton nga advisory, may ara kita sa mga isolated rain showers, no, may ara sa south, may ara man sa north. This past few days actually, may ara man siguro influence. I think right now is ang aton nga low pressure area balang lapit sa ang iya nga ang trough niya nag-apekto man kag nagadala ulan diri sa aton sa province.